Sa number 2, Israeli Consul sa Pilipinas ang nagbisita sa haya ni Loreta Alacre. Ini sa pag-unong sa kalisod, kasubong man sa paghatag sang compensation kag benepisyo sa iyang himata. Nagpadulong sa balay ni Loreta Alacre sa Cadiz Viejo sa Cadiz City ang Israeli Consul nga si Moti Cohen. Iya ginsiling ang Israel mayara sang layi bahin sa paghatag sang compensation kag benepisyo sa tanan nga biktima sang hostile action. Gani si Alacre kasubong sa iban man nga Israeli nga nasamaran, ginabduct o kunapatay ang mayara sang kasubong nga benepisyo. Ang pamilya ni Alacre ang pwede nga mahatagan sang assistance sang embahada mismo sang Israel. Ginhatag man sang konsul ang sulat sang Israeli ambassador to the Philippines nga si Ilan Flos sa pamilya kung sa diin nakasaad ang pagsimpatya sa pamilya lakip na ang suporta. The government of Israel has a law of giving compensation and benefits to all the victims of hostile actions. Okay. And Loreta is the same as any other Israeli, has the benefits and she will get them the same as every other Israeli citizens who was hurt, killed, abducted, and they get the same benefits. So it means that the Israeli government will have an open line for the family members to Yes. access with that Yes. particular Yes, assistance. we understand that it's difficult because they are here in the Philippines and not in Israel. So we are at the embassy, willing to help and give all the information needed